isang birthday ni Inday sa basta kaya nga birthday kala. Thank you Lord sa tanan na mga blessings nga mga pagkaon kag sa blessing nga adlaw nga awsang another day kag another year ni Inday nga na makalabot siya kag makalampas pa gyud. Salamat Lord sa mga kamot nga naghimo sa mga pagkaon. Kag sa gihapon we are praying ang bayan mo ang bilog nga pamilya, tanan nga pamilya. Day and night, everywhere nga kundi magkadto Lord sa mga pagbiyahe. Bayan mo lang nga makapuli sa platuan, makapuli sa balay, sa sound. Thank you Lord Jesus sa tanan nga nimo sa among kabuhi. Kag nagpasalamat kami sa katutong nimo sa among kabuhi. Thank you Lord. In Jesus name we pray. And thanks. Happy birthday to you. Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, wish na wish. Naupos na. Yay!